lisanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:33 na sang aga. Ganun sa mga tao na kamera sa pag-ibuon, importante sa mga aga. Bugtaw na kamudradak pa ng balde habon, kabo, kag maligo. Well, sa mga kaaksyon, makaupod naton si Aksyon Brian Borden sa pinakaulihi diri nga balita sa syudad sang Bacolod, kag bilog Negros Occidental. Good morning, Aksyon Brian. Aksyon Red, ano? Kag sa aton sini mga tagtalagpa nati. Aga pa ni, Aga pa. O masulo sa naaw ang palibot Aksyon Red, dara si Haring Adlaw ka sanag sang silak niya. Pero kagapon to nagbuong ulan, no? Nagboto sa hapon kay para magkalaanod ang kagaw sa NGC, no? Abaw. Amo to pagpangatag sa purmas kagapon, di ba? Amo to gapon gindagsa to sila, no? Sang aga di duway gito matigayon kay way man to kapanghatag gid numero kay mo to na dumamo ang tao blaw. Way gid expectar nga mo to, so way lang anay gin kan sila lang anay. Wala tonta kung anong next naman nga imuon sang DSSD para sa mga utod ta nga ti mas na epektuhan gid or apektuhan sining modified ECQ Aksyon Red, no? Kagkabay pa hindi na to masulit pa kay problema gid hasta san o kita diri nga sagi panglagas sining kagaw o kung sa kagaw sining mga tawo nga natapikan or nalatnan sining ni virus Aksyon Red, no? So kabay pa, no? Kag diri sa Bacolod subong ti Domingo lockdown ang 3 ka dalagko ang merkado. There is dalom taho ay gid may nagalabay. So tuman katawhay ang syudad sang Bacolod Aksyon Red, no? Anyway, Aksyon Brian nga aton sini MCQ, I guess, until September 30, di ba? Biyerkules. Oh,
lapit-lapit na lang kay 27 na subong, no? Aha. Lapit na lang, 3 days na lang, pamangkot na basi may extension o may hambal, hindi na lang ay. Galing kita action ba yung problema naman sila kung magpagwa balang national IATF naman, inabalang gulpiada, way kita kabalo sila, kaya muna tabo nagligad eh. Yan, man kay subong ang Bacolod, apisar nga may lokal kita yang ITF, pero ang nasyonal subong anong nagakuan, nagauyat subong ang syudad sa Bacolod. Aha. Kung anong gusto nila, tiyan mo nang matuman, tinakitaan nila ang sitwasyon subong. Kaya mo na kabay pa kung gusto gid man i-extend abi, Lunes pa lang pamaluon ta ng pumuloyo. Correct. Hindi tas la pag-ibulaga naman sa Huwebes abi sang kaagahon nga imisikyo gali gyapon. Amo naman isurpisahon sila bla. Ilig di magsolo-surprise yang may kunta ni sorpresa ta ini inang makapaayo bla. Aha. Makapaayo gid man kiti makabulig ni para sa pag amat-amat dula kay COVID. Pero maiman kung may support din ang syudad, ang tawag lang natabo kagapon kay kulang sa misinformation to natawag sa to. Kaya mo to result, yago nagdinumugay ito mga tao, ti kaluluoy lang ang atoto, kag ang ila sini pamilya magpauli sila. May lang kung 100% wala gito sang may naga-adbatsyag abi nga may COVID abi. Di ka hapon to daw ay gidan na practice to action red ang social physical distancing, no? Nakita to sa picture eh. Putani bala mga tao action bray, kabalo na gid sila nga may aras sa COVID-19. And the reason man nga nagkadto sila because of that, di ba? Pagpanghatag bisang numero, kag makakuha sila bisang kaayuhan dira. Putani galing kiti, amo na bala may mga tao gid kisa ang mga tigaulo bla. Ang iban sa hindi naman sila mabasol kay gutom, normal ina makadto. Pero pag buto dapat nag-practice lang igapon sang 1 meter away bla, no? Ang correct, gid. Kay mo na ganin tsakto gutom, kay mo na ang ayuda bi medyo ka kuan gid man mo kana ninit gid na jutay gid man bla. Pero pag buto tani naglinya-linya lang kamo, nagdistansya ano gid bing 1 ka metro, no? Amo sa da why na kay mani na lingkuti anong resulta karon kay ang sa utak ta permi amo lang nang binerto dobla. Amo nang isa. Kaya nakita itong iyang amigo, tapos amigo to, dati mo na nagtingob sila, ano to pastada, pre, why na social distancing? Kaya na-interview ko kagabi nga nagpagutok man to siya, 2:00 ang morning, ato na to sa... Temprano, pagin kayo ba? Temprano pa, aminado siya. Yes, Action Bray. Ginahulat na pasubok ang pagbalik ni Action na Brian Mordena. Kasi isa ba to sa mga nakakita to sa natabok agapon sa MNGC, no? Nga may aragid sa masiling naton ng mga tao balang nga mga ulugtasan. Kabalo na gid sila nga may aras ang COVID-19. Hindi pa bala mahimo bala ka mag-social distancing, no? Tabaan bala ka excited kisa? Sa Action Brian nara na? Action Brian? Alright, so ginakontak na pa siya balik kung ano pagid bala ang koneksyon. Pero anyway, mga kaksyon suspendido gali ang pag-celebrate sa Mascara Festival. Ti pala lang to kadlaw, no? September 27 na kita. Kag sa adlaw sang Huwebes, it's October 1 na. Ti sa mga nagligad ng mga tinuig, no? Ti antis piya mag-October, may makita ka na sa madalan yung mga kalalabit, yung mga benderitas. Pero subong nga, wala lang because of the COVID-19. So, ari na, Action Brian? Yes, pasensya Action red. No, surrender ang akon sining panganan dis na lomo. Nalobat? Nalobo. Sa mo to ginambal ko gin-Action Bray nga medyo masubo-subong ang Bacolod, di ba? Kaya botang ta September subong 27, 28 nagligad to ay makita ka na nga mga banderitas in preparation sa nagapasulod nga Mascara Festival, di ba? Yes, correct. Action red subong ati wide dia. Amo ning maskara nga ti hindi gid na makapang maskara sini, no? Way gid preparasyon kay mas ate mo ning ginuna ta. Kag way gid man sa bugos nga Pilipinas do way gid full fiesta halin pa sang Enero abi sa nag-umpisa ini si COVID-19. Yes. Hasta subong daw gina kuan man na ginapaiway gid. May man kung kay isa ma refresh the Action red nga pag
balik tabi, hopefully next year, makabalik na kita sa normal nga sitwasyon. Sigurado ko bunggani ang mga pulo fiesta action red mo. Kag makakulo kwarta naman ang mga artista sang ABS-CBN. Mabalahan ta na ka, ti. Wala pa sila nakabalik mo. Ti, ang iban to gani ka mga artista bala, nagsinaylo to sa isa ka network. Oo, ara na sa 5 ang iban. Oo. Do, Chamba sa 5. correct. Madagsa man ang commercial to sila, pero sa aton ba? Oo. Di kay, halin ka sa piyakara ka na subong mo, di ka nagdagsa, gits la. Buenas. Pero to na, pero kisa ko na ikabla enkwentro pareho sa broadcast, abi sa aton be. Why to enkwentro do, di man, may magkagana sa giwakal, no? Gani man. Lagi do ko may ara kompetisyon mo. Anabi, gidya. May thrill balahaw. Oo, why man nagapangita ko. Pero po ka namin, iblang daw, grabe ito yan, no? Bihimuon ka man ang masarangan kundi sa piyakabi. Damo sina. Correct. So, subong sigurado ko, taga GMA, naghambala na nga, muna, naluhoy man sila syempre, ano? Oh. Pero amo na ang duway bla enkwentro nga bakod, so bisa duway man nami. Pero balik ka din sa Bacolod, subong ataw ito, hay ginaksyon red. Kamay pa nga magtayo yun, ini. Galing kayo muna kung iban niya adlaw, at ilain gid man katamay kumpara mo to sa MGCQ bla. Damo gid matutawo sa MGCQ niya, adyutay gid man katama. Kitaan tama na sitwasyon. Kag isa pa, limitado ang pag-ios ng tao because of the HQPing implementation action bray. Limited Yes, ang tao makagwa. Pero galing may mga tao gidyagapon. Ako may nakita ko to nagligad somewhere dira sa may checkpoint na sa may Helvetia nga parte. Oo. Muna may pulis da tapos naglabay siya ka tao, ang iya balibad nalipatan niya ko ng HQP niya. Galakat pa na. Yakadlaw to tao. Kung makalusot malang nga abit. Gin pa balik to sa pulis. Ang basang pulis, dason gani nga paglabay mo diliwat, nga wala ka sang HQP, nga palipat-lipat ka, dalon ka gidamon. Tila ba na mga mo sila? May kumatabuan ng mga polis, may mga konsiderasyon pa bla. Oo, ginagaampat chansa. Oo. Papulihon ka anay. Pero iban na ganing daw rikta ka na din dala sa police station. Aha. Di mahapo ina action red, no? Correct, good. Di galigit damo gid gutom subong, no? Damo gid gutom. Kahapon temo to managtag sang numero. Tapos may food pack naman ko do sa Plabuto ni. Ti ilan tawon tani. Kabay pa nga kung ma-extend gid man, kabalo ka damo na gid subong nagaginuwang information nga base ma-extend gid si modified ECQ. Oo, so subong pala dapat preparahan man sa city no? Nga magpanagtag na naman liwat kay base umibwal naman ning mga tawo. Kag pariho to na tabo kahapon ate magsulit-sulit lang kita sini action red. Pero nagligad to action bray, nagpangahatag ba ng syudad sang kapin siguro 2,003 ka mga food packs kagit pangahatag sa mga drivers Although, sige-sige man niya sa mga way nakabiyahe, action red. Galing concerned diri sila lang yung ginagutom. How ang ibanda iya karon nga way katrabaho. Way nakapang scrap abe, way kapang kung ano-ano na lang. Sila gutom man pero otherwise na madala permi sa ayuda. Ang mabatihan sa permi sa mga driver lang. Ti sila number 1 ginis lang nga way ginis la kinitaan, no? Yes. Pero damo lang ang way gidya kinitaan action red. Pero galing iti iba na action bray daw ara may mga driver man nga ginagamit bala for libre sakay nga makasakay ang mga medical frontliners ta or anong pala ang mga frontliners, no? May ara man galing iti pilayan ka libo ang driver naton dis Bacolod abe. Amula na galing kiti daw hindi mo gitanan ma-embrace kid nga makapabiyahe libre sakay. Oo, so mo na problema gid yapon. Tanay talalapot gid. Ngitaan guro idiya ang din makakuha bi kwartada ang gobyerno. Agod nga makapa nagtagdiwat sang food pack amo nang dapat diri sa Bacolod action red, no? Ang balantaya naman yung ang swab testing bala sa mga vendors. Balantayan di kay ang iban daw hindi gid magpatuhok sang ilong nila.
Kay kulbaan man sila gor. Di malikawan so mga damong may kutsong at inabulang mga bali lang base positive ka na. Di man positive, damo na blaw. Hindi naman ma-question yung aton nga mga eksperto kag ginagamit sila da ng mga gamit sa medisina gid action red no. Tapos yes action bray kag ligigad to binabaklan ko dira sa may Burgos public market. Ambalya nakulbaan sa kay iswab sa kuno. Ti mangkot ko sa siling ko nga makulbaan kaya kay healthy ka man. Nakulbaan ko kami PhilHealth ko. Ano man? May mga joke na kung kisablo. Ay na, ano connection sa PhilHealth sa swab man? Sige daw. Para sa mga tao alam gid ka tama action red mo. Oo, pag ang PhilHealth mo ginapid na sa COVID mo. Kaya na gani gin-swab. So na, ano man nga una pamangkot ay PhilHealth ka? Damo daan mga maalam sa social media. Actually, ining mga full of PhilHealth nga ini, hindi mo ni mabatian usually action red sa kwan sa radyo para sa aton sa broadcast. Huwag kita kahambal diya nga, paswab ka mo da, pero halong ka mo kay basing PhilHealth ka mo. Huwag kita naton kahambal da. Why? Hindi mo na niya mabasahan niya sa social media nga hindi man mga tawag sila, hindi man legitimate lang ang mga information. Yes. Dira na siya sa social media. So, ang tao, tiga ka dalagid. Pero hindi naman ni sa mabasol kay dira man nga balbas ituod man mo. Namanabla. Wala lang ta ebidensya. Amo na be. So, kabay pa. Mag-plaster ni tanan kay kagarot na gid sang sitwasyon. Kung isa action bray bala, ito bala, kami mga insidente, magkakatabo kung kisa bala, nga kag mga aksidente, nga nabungguan, tapos positibo. Ito mga amo na bala, guro gina-connect Manila. Atong sa, dito Escalante ito, Manangiti, Blau, nahulog, napatay, tembal nila, hanggang COVID. Tingin ba siguro action bray, ang iya bala nga bibig kag dila, ba silang dapat to sa may salog, no? O sa may dalan? Diba siya matuguro? So, mo na ka delikado si COVID nga nagsaka ka lang sa lubi, nahulog, pagkapatay, COVID ka na. So, how much more kon sa kakalagaw-lagaw, nga hindi man na importante, di ba si kadelikado, gid. Dito gina sa Sibuya, gobernador mismo, una to, amo gina nagtuad mo. Ato lang na aksidente sa motor, pagkaga napatay COVID, no? Si Governor Gwendolyn Garcia Blanc, may ato man to nga ginbuno, napatay, pagkaga COVID man. Way na to ma-autopsy pa, kaya i-cremate ka or lumong ka na yun. Tembalya pa, matagan hostisya, ang ginbuno, ang pamilya sang ginbuno kay way na autopsy, part na sang investigation. Thank you to way na to justice kay way autopsy gani mo. Ating ang hostisya na, kung kilala sang family, ang nagbuno, ati basla na yung guwaya, hindi manami. Amo na, ang si Gov Garcia niya naghambal dito sa ila. Pero ti kaluluoy man to kay duwaya ka utod to, puro na to patay tanan, COVID tanan ang dahilan action red, no? Dito sa Cebu. So muna, no, kabay pa nga mga lululak daw ta Domingo sa mga merkado ako ding bulig para kuana madula na gid si COVID-19. Pero tawhaya kung mga kriminalidad be sa palibot ta daw talagsas malaka gid action red. Ang damo subong kakatabo mga outside Bacolod may ara-ara gid man mga bon-anay. Pero kuan katama minimal ikumpara mo gid sa normal nga sitwasyon bla. Nga gahibi ang adlaw nga wala patay sa tiniruhay kag bon-anay, iban hinubog, iban mga personal grudges. Ang iba naman niya aksidente. Ang aksidente daw kakatabo gyapon, pero talagsa gid katama. Action red. Amo ang sitwasyon sa Bacolod sumonga. Ini si Action Brian mo din nag-report una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much sa Action Brian Borden sa pinakaulay din nga balita sa syudad sa Bacolod kag bilog nga Negros Occidental. So amo na mga kaaksyon ang isa sa mga viral kagapon na tulang tabo sa NGC o sa Bacolod Government Center ang pagtagtaganay kuno tani isang numero apang nakansela, di ba? Gali kita sa mga tao dira ya. Kabalo kita sa ginatawag naton nga physical distancing.
Halin pa sa sugod, hasta subong, tungod kay may ara sang nabatian dira nga pagpanghatag dira sang numero sa kaayuhan. Gulpi lang nato niya nga nalipatan minsan na bala. Kabalo kita nga excited man kita because salbaron tang aton nga pamilya, no? Pero never forget nga i-observe tagid ya at all times ang physical distancing. Ako kung mag-evaluate ko mga kaaksyon ibasol ta naman doon mo na bala. Mismo sa aton kaugalingo na insindihon ta kung ano ang insakto para sa aton because ang pagbago dapat ya magasugod mismo sa aton nga kaugalingon. Alright? So, medyo masubo-subo kaya palapit na ang unang adlaw sa Oktubre. Amo na siya ikaduwa nga bulan sang beer months. Galay kiti because of the COVID-19 kanselado ang aton nga pag-celebrate diri sa Mascara Festival, di ba? Okay lang na, ano? Kumpara sa magdamo diring kaso sang COVID-19. Ina nalakip, I guess, sa Executive Order number 62 ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Kati ang mass gathering, isa ini siya ka pinakadasig nga pamaagi para sa pagdasig sa pagdamo sang mga COVID-19 nga kaso, ano? So amo na ang mass gathering. So amo na konsiderado subong aton celebration sa Mascara Festival kag upod man dira mga ka-action, it's a separate EO ang pagsuspindi man sa ginatawag naton nga celebration bala sang undas ang aton pag-remember sa aton mga nagtaliwan nga pinalangga sa kabuhi, no? May ara man sa mga adlaw nga pwede nyo nga duawon dira ang inyo nga mga himata nga nagtaliwan. Pero never ka mo dira nga mag-tingob-tingob dapat gid physical distancing. Well, mga ka-aksyon, subong nga adlaw, it's September 27. Sa Pungsod Amerika, it's September 26, no? Subong nga adlaw, ang masilig naton nga Game 5 sang Western Conference Finals. Ini sa tunga sang Los Angeles Lakers kag Denver Nuggets. O sa mga fans dira ni LeBron James, matanaw ka mo karon. Medyo kahaladlukan ining kontra sang Los Angeles Lakers, Sa history sang NBA, sila ang pinaka-unique. Why? Because from the start sang playoff mga ka-aksyon, ang Denver, ato bala nga unang round to sang playoff, Denver kag Utah Jazz. 3-1 Isa na lang kadaog kuntani ang Utah Jazz makasaka na sa round 2 sang playoffs. Apang nakabawi pang Denver Nuggets. Nasuli pa nila kag naging 4-3 min sarabala. Kung ano kabudlay sina. Isa na lang kadaog isa kontra. Ang inyo ya dapat dag-o nyo pa 3 kahampang. Pero na-convert pa, nag-4-3 pa. Hindi natabo sa Utah Jazz. Natabo man ini mga ka-aksyon sanggin kontra nila ang Los Angeles Clippers. Damo-damo sa mga fans sa NBA ang nagapaminsar nga ang matabo sa Western Conference Finals battle in LA. Ini sa tunga sang Los Angeles Lakers kag Los Angeles Clippers. Kaya si Kawhi Leonard nagsaylo sa Clippers. Halin dito sa may Toronto Raptors ka naging kampiyon last year. So amo na galing kita na perde sa Denver Nuggets. Isa naman kung tanong ito kadaog kiti 3-1. Naka-overtake pa ang Denver Nuggets na. Subong naman niya mga ka-aksyon. Ang ilang series is 3-1. Isa naman lang kadaog kag magasaka na ang Lakers. Diba si makabawi na naman ang Denver, no? So sa party naman niya sa Eastern Conference Finals between Miami Heat and Boston Celtics, kagapon na perde ang Miami Heat, no? Isa naman lang kutan ito kadaog masaka na sila sa NBA Finals. Nag 3-2 ang series. Ganoon talaga ang bola. Ang bola ay bilog. So muna mga ka-aksyon, again sa Western Conference Finals between Los Angeles Lakers and Denver Nuggets, ang series 3-1. Sa Eastern Conference Finals naman between Miami Heat and Boston Celtics,
abanse ang Miami Heat ang serye 3-2. Ang mga kaaksyon, iyari na ang aton nga mga jokes. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. La, la, the life goes on. Isang adlaw na tingala si Lolo Labron, galipay-lipay gid ang iya nga apo nga si Johnny sang isa kaaga. Desmond takes a try. Oh, Johnny, doon nakibot mo kung ano kadami sa iyo mo subong haw. Siguro nakasudan ka gid siguro sang baboy mo, baboy. Ay, hindi gid man lo ah. Ano abi kay dito ako nagtulog sa akon bag-o balang anubya nga si Lorna? Kag timing, wala dito ang iya nga ginikanan. Bao, maayo giding apo ko nga si Johnny mo. At least, baka spend time ka mga duwa kag maplanuhan nyo ang mga tanan-tanan bala pati ang kasal ninyo nga duwa. Ati, no, dira naman kumakadto sa amo nga plano lo ah. Pero labay ko man ha, di nagkanto ang iya utod kag ang ginikanan ni Haw nagpa-Amerika, Johnny. Suno sa iya, diri lang man kunulo, nagsaylo lang kuno balay. Saylo balay, di pila sila kuno kaadlaw madula. Suno sa iya kagabi pag istoryanay namon lo, mabalik man kuno ang iya ginikanan sa sulod sang 14 days. Ano? Diyos ko, 14 days? Basi may COVID ang nubya mo, Johnny. Ikaw lo ha, bad ka. Wala na COVID yung nubya ko. Ahaw may nakabutang mo lang nga under quarantine nga tarpulin sa gate nila. May COVID na dayon. Diyos ko, Johnny, gina-quarantine sa gani. Botsilingo, may nakakontak na sa iya. Basigin swab na siya. Tungkol sige hibo mo, Johnny, iswab bang kita. Mahay! Thank you so much, Manilyn of Barangay Villamonte. Desmond has a sparrow in the marketplace. Next naton nga joke nagalin sa kay Felix dira sa may Barangay Estefania. Uy, ginatamyaw ko gali si Boss Felix Campanyel gipamati man sa aton subong nga aga. Katukayo niya. Boss Felix, cold na da subong? Cold na. Kung ba sila yun nga cold tubig. Isa ka adlaw ginsugo ni Lolo Labron na si Rugo nga ibutang ang iya pangalan sa isa ka listahan. Raga! Raga! Yes, lo. Amo na nga ito pagahimoon, ho? Bakad to kato sa balay ni Turay, kag pangitaon mo tong listahan sa nga paghahatagan sang ayuda. Kag ibutang mo dito ang akong pangalan para ka makabaton ko siyang ayuda. Sige lo, makadto ko karon alas 2 ang aga, kag tamingon ko lang tulog na sila tanan. Paglabot alas 2 ang aga, nagkadto si Rugo sa balay ni Turay kag didto siya nagtaklas sa pader para masulod ang ilang balay. Ari na ko sa sulod sang balay ni Chay Turay, kag ari na sa ako natubangan ng listahan. Pero paano ni man? Kay kadamo siyang listahan. May 1, 2, 3, 4, 8 ka listahan? Kabudlay man ni man. Pangitaon ko di bala. Base amo ni ho? Kasi sa ibabaw nakasulat contact tracing. Ti base i-trace si Lolo kag tagaan siyang ayuda. Base amo gini. Sang matapos na butang ni Rugo ang pangalan ni Lolo Labron James sa listahan, dali-dali ini nga nagbalik sa ila nga balay kag ginsugid sa iya lolo nga nalista na ang iya pangalan sini. Lo, wala ka na siyang problema kay nalista ko ng imo nga pangalan. Nabudlayan pa ko gani kay kadamo siyang listahan pero okay lang
Nakita ko magidang listahan, ang listahan naging butang ko to pangalan mo, lo. Wow, kasagad sang akon nga po nga si Rugo ba? Pero, Rugo, paano mo nahibalaan nga amo itong insakto nga listahan sang pagatagaan sang ayuda sa boss? Kay may nakabutang tulo sa ibabaw nga contact tracing, close contact. Ano? Listahan sang close contact sa contact tracing? Yes, lo. May nakabutang to 7 katawo, ginbutang taka to, ikaw 8, ikaw tong sunod, lo. Diyos ko, Rugo. Butang mo kuya sa peligro. Ang listahan na ginbutangan mo sa pangalan ko, idang naka-close contact sa nagpositibo sa COVID-19. Iswab test ko na nila kag mag-quarantine ako. Mahay. Thank you so much, mga tagpalamatis ang Action Radio Bacolod. Inisaliwat si Action Red Salgado sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Diri sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.